sa Good Vibes. Sa Sabado, magasukat na sa duha ka tuig humalin sang nanghalit ang Bagyo Odette sa pungsod Pilipinas. Sa Hinubahan, isa ka snack bar ang tigay nga naka-expand bangod sa mga kahoy nga nagkalautod tugam man sang bagyo. May report si Romeo Subaldo. Ang Southern Negros ang natamaan sa mag-igo ang bagyo nga Odette sang December 16, 2021. Ang banwa sang Hinubaan ang isa sa mga natamaan sa dala nga halit sang bagyo. Ang mga puno sang kahoy sa duta ng Milo Edhan Navarro nagkalatumba bangod sang bagyo. Iban diri gulang na nga mga kahoy. Matapos manghalit sang bagyo, napinsaran niya nga himuon na lamang ini nga mga furniture para maka-expand ang iya nga Milo's Snack Bar. Subong amo na siniyang itsura sa mga natumba nga puno. Nangin mga lamesa, mga pulungkuan, nangin bar, papag, kag madamo pa. Mga in pang remodel lang namon tanan. Tagpi. Ara, puno gini ya. Ari siya ya. So sa gift from a friend, natumba man. Kaya mo ni gipang buo-buo mo na lang. And even that, kobe. Kobe nga kapuno. Oo. Endemic tree. Ari mao gani. Mo ba ni? Istorya ni Milo, wala naman sila sa may mahimo kay kalamidad ang nag-igo. Napinsaran nila nga himuon na lamang ang mga ini nga mga kahoy bilang mapuslanon nga mga bagay. Amo halos tanan ko. Ano kadamo mga kahoy na tumba pag damo as in. Mga pinakapuno? Siguro sa isa ka place may mga 20 guro. Sabi ko ang bagyo sa imo nga Odette, hindi siya nangin wala labot nga naghalit gid siya ya. Nangin blessing much at the same time nakabra ka. Yeah, amo na lang making use of the what you have existing na dito. Oo. Kag imbis nga basura na siya. Yes, imbis nga basura or imbis nga ulingon. So, I was thinking of making it a pergola ini. Hindi talaga kahoy ni. Yes. Halin ni sa bagyo nga Odette. Yes. Ang mga nagkalatumba nga kahoy, ginisla nila pinaagi sa pagpananom sang mas madamo pagid nga mga puno. Sunod sa iya, humalin sa nag-expand sila sang iya nga kalan-an, nangin maayo pagid ang dalagan sang negosyo. Ang isa ka empleyado sang una, nangin napulo na subong. Kagang iya nga mga empleyado, nangin pamilya niya na. Tanan sila, naga-star sa iya. May mga working student, may mga out-of-school youth, kag single mom. Isa diri sa ila si Junifer Delgado. Gasang una, naga-drive sang kanter sa Manila. Nawadaan sang trabaho, nagtambay, tubtub nga, natagaan oportunidad nga makatrabaho diri. Taga-Hinubaan man siya pero diri naman siya gimpa-star sa Milo Snack Bar. Brother, kay mo ko tambay naman ko sa harin ko sa Manila mong. Sa Manila ka drive truck, mga kanter. Pagabot diri nagtambay. Wala obra. Wala. Tapos ano ka kalawig nagtambay? Mga 3 months siguro. Wala ka gid-obra. Tapos gin-recruit ka sa bana niya. Pag recruit sa imo, ano sa una sa pensar mo pagambay nga maobra ka di? Wala. Masulod na obra kid. Subong, maisa ka tuig na si Junifer nga nagatrabaho sa iya. Buligay lang sila kuno sang iya nga mga empleyado. Handa man siya nga magbulig sa ila basta dedikado lang sa trabaho. Manang gid ko dibi. Okay. Yeah. Mga hubines nga Mga hubines, out of school youth. Working students. Kag may duwa lang ko kananay. So, ang mga student ko may klase sa eskwela? Yes. Kung gabi, diri sa Gapuli. Kagaubra sila sa hapunan. Hapon gabi. Yes. Si Milo, naging OFW sa Dubai sa sulod sang 20 ka tuig. Wala sa plano ang magnegosyo pero diri na siya gindala sang iyang swerte sa iya pagpauli balik sa Pilipinas. Para sa iya, sa kada problema, pwede makapangita sa oportunidad. Kag sa kada kalamidad, dapat nga magbangon.